Sa number 2, may 3 ka mga barangay sa Banwas ng Lacasillana kag isa ka sityo sa Canlaon City ang nag-report sang manipis nga ashfall. Sunod kay John Diasis, ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer sang Lacasillana, wala labot sa ashfall, may napanimahuan man nga asupre sa natungdan nga mga lugar. Sunod kay Diasis, ila ginapahanumdom ang publiko nga magamit sang face mask bilang proteksyon labi na nga ang mga maedad kag may mga respiratory nga masakit. Ang barangay Kabakungan, Kabagnaan kag Biak na Bato sunod sa iya ang nag-report na kahapon sa manipis nga ashfall. Subong wala naman bangod ang direksyon sang hangin padulong na sa east sunod sa iya. Ginsiling naman ni Marie Andeline Quintia, ang resident volcanologist sa Canlaon Observatory sa La Carlota, nga ang sitio Upper Pantao sa Barangay Pula sa Canlaon City ang nag-report man sang ashfall mga 7:30 kaina sang aga. Sa November 6 nga PHIVOLCS monitoring, may 2,066 ka tonelada ang sulfur dioxide flux. Nagdubo man pero mataas sa gihapon kuni paanggid sa baseline sini nga 300 tons. Ginsiling naman ni Doktora Girly Pinongan nga sila ang sa November 5 nga sa ilang monitoring sa November 5 wala pa man sang may nag-report nga mga mayara sang respiratory related illness sa mga lugar nga nalakip sa Bulkan Canlaon. Nga po namin na mag-mask sila, especially kung sige-sige paghapon ang pagbugas ng mga ashes kanang gabot sa community bala. May reports na do na increased respiratory. Wala pa man. Whereas ang dito nga area, no? Kabalo naman sila kung paano mag-prevent. Kailangan pag-protect man sa ilang self man dito, no? So may mga mask man nga ginapang man sa ilang. Kung hindi available ang mga mask nga ginapang hatag, no? So, pwede man clean cloth lang para cover sa ilay yan.